nga kauturan, maayo gid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag sa siningit yon, nagapasalamat naman kita sa Ginoo kay makaugdanay naman kita sa pagpamalandong sampulong sang Dios kag ini makita sa naunang Korinto kapitulo 15. Kag akon lang nga pagabasahon ang halin sa 3 pagkadto sa 8 nga nagasiling, ginpaalinton ko sa inyo ang isa ka butang nga labi ka importante nga akon nabaton, si Kristo napatay tungod sang aton mga sala, suno sa mga kasulatan. Ginlubong siya kag nabanhaw sa ikatatlo nga adlaw, suno sa mga kasulatan. Nagpakita siya kay Pedro kag sang ulhi sa 12 ka mga apostolis. Sa tapos ini, nagpakita siya sa sobra sa 500 sang iya mga sumulunod sing tingob. Ang kalabanan sa ila buhi pa, kag ang iban patay na. Sang uli, nagpakita siya kay Santiago, kag dayon sa tanan nga mga apostolis. Sa katapusan, nagpakita man siya sa akon. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kagaton ini pamalandungan sing mayo, agud makuha naton ang mga kamatuoran. Sang nag-agi nga semana, nagpamalandong kita nanungod sang kamatayon kag pagkabanhaw ni Jesus Christ. Kag sa siningit iyon, i-focus kag isentro naton ang aton kaugalingon sa pagtuo nanungod sang iya nga pagkabanhaw. Kay matuod man nasulat sa bala nga kasulatan nga si Kristo napatay, ginlubong kag nabanhaw. Pero madamo gyapon sang mga bagay nga dapat naton maklaro kag matahagan sa aton nga kaugalingon. Kag ang aton nga pagtuon, katulad man sa ginatudlo ni San Pablo, amo nga ang kamatuoran dapat nabase sa balaan nga kasulatan. Amo ini nga naging balik-balik ni San Pablo. Si San Pablo amo nagsulat sini sang naunang Korinto. Siling niya, ginapaalinton ko sa inyo ang kamatuoran nga si Kristo napatay, suno sa balaan nga kasulatan, kag siya ginlubong, suno sa balaan nga kasulatan, kag si Kristo nabanhaw sa ikatatlo nga adlaw, suno sa balaan nga kasulatan. Kung sa aton pa, si San Pablo, wala nag-invento, kag wala siya nag-entertain sang mga bagay nga istorya lang sa iban nga mga tao, kundi ginabase niya ang iyang pagtuon nanungod kay Kristo nga nabanhaw, suno sa ginatudlo sang balaan nga kasulatan. Kagamoy na ang aton karon nga talupandon, ikadamo sang di matuod nga istorya, sugilanon, nga invento lang, buhat-buhat lang sa iban nga mga tao, pero hindi suno sa ginatudlo sang Bible o kon sang balaan nga kasulatan. Na-mentionar dire ni San Pablo nga sang si Kristo nabanhaw, nagpakita siya sa mga madamo nga mga tao. Na-mentionar niya dire si San Pedro, si Santiago, kag siling niya, nagpakita man si Kristo sa akon, kag labaw sa tanan, sa isa ka panahon, si Jesus Christ nagpakita sa iyang mga sumulunod sa mga kapin 500, 500 nga mga tao, kag natabo dito sa Galilea. Mga 500 ka mga tao nakakita kay Kristo sang tingob. Kung sa aton pa,
nagpakita si Kristo sa isa ka panahon sa mga kapin 500 niya ka sumulunod dito sa Galilea. Daw ginaimpasiya gidre sa Bible ni San Pablo ang numero, pero hindi pagid ini gani kompleto. Kaya kung na ang record ni San Pablo kompleto ang nagpakita o kung si Kristo nagpakita sa iyang mga sumulunod, kung isipon mo, kagabiton nimo ang imong concordance, madalagan sing 545 ka mga tao ang nakakita kay Kristo tapos siya nabanhaw. Kung sa aton pa si Kristo nagpakita sa iyang sumulunod, kung isipon mo ang numero, madalagan siya 545. Ina nga mga tao amo ang nakakita kay Kristo sa tiyon nga nabanhaw siya. Ato nini talupangdon kay man sa balaan nga kasulatan halin sa Old Testament pagkadto siya sa New Testament, kung may ara gani nga gumuntang sa mga kaanakan sang Dios ang una, ilabi na gid ang mga Hudiyo kag mga Israelinhon, pamatud-an lamang sang 3 ka tawo. Kung ang 3 ka tawo parehas ang ila ginaistorya, ang problema masolbar. Pananglitan, ang isa ka tawo ginpatay. Dapat nga may mga witnesses nga nakakita sa pagpamatuod kung sino nga tao ang nagpatay sa iya. Kag ang ginapangita lamang sa nagahusay suno sa kasuguan ni Moses nga nasulat sa Bible, bali lang 3 ka tao. Kung ang 3 ka tao nga mga mag-witness o kung magpamatuod, parehas ang ila istorya nga 3, mapatihan na ina nga insakto kay parehas ang ginahambal sang 3. Karon ang mga witnesses iya nga nakakita nga totoo gid nga si Kristo na banhaw, 545 tanan. Kung imo tan-awon ang record halin sa Mateo pakadto sa Korinto, sa Acts, iban pa nga Bible, bahin sang Bible, kung utitiran nimo mga 545. Di sang una ganiya ang problema mapatihan na kung 3 ang magasaksi. Di diriya sobra pila kapilo kung isipon nimo. That means nga si Kristo matutuod gid nga nabanhaw kay kadamo sang magasaksi sa iya. Sobra 500 ang makasaksi nga nakakita gid nga si Kristo nabanhaw. Amo ina nga hindi ina mahimutig kag hindi mo na malubag nga kamatuoran kay man kadamo sa mga tao nga nakakita kag diin si Kristo nagpakita sa ila kag nagapamatuod nga si Kristo napatay ginlubong kag si katatlo nga adlaw nabanhaw siya. Pero bisan pa sa sining kadamo nga mga kamatuoran, ebidensya nga si Kristo nabanhaw, madamo pagyapon nga mga tao halin sa una tubtob subong nga hindi magpatay nga si Kristo nabanhaw. Ano ayhan ang problema? Nga nga kadamo gyapon tubtob subong sang mga tao nga wala nagapatay nga si Kristo nabanhaw. So ang sabat sinaamo ini, kay man may 2 ka grupo sang mga tao sa kalibutan nga nagahambal na nanungod sang pagkabanhaw ni Kristo. Ang isa ay ka grupo
nagahambal sang binutig nga sugilanon. Nagaimbento sila sang hindi matuod nga sugilanon nga wala nasulat sa balaan nga kasulatan nga kuno si Kristo wala mabanhaw. Ang isa ka grupo sang mga tao amo ini ang mga sumulunod ni Kristo nga nagatuon sang Bible kag nagbantala sa mga katawhan nga si Kristo matuod gid nga napatay, ginlubong kag nabanhaw. Aton mabasa sa balaan nga kasulatan ang hitabo sa tong tion gid bala nga nabanhaw si Kristo. May mga istorya nga nasulat sa Bible kung paano nila mapamatud-an nga si Kristo nabanhaw. Okay? May mga grupo sang mga soldado. Kagini makita nimo sa Mateo kapitulo 28 halin sa 11 pakadto sa 15. Ini nga mga soldado gin-assign sang gobernador nga amo si Pilato sa pagbantay sang lulubngan ni Jesus Christ. Kay may suspitso sila nga si Kristo mabanhaw. So ginbantayan ang lulubngan, butangan sa dako-dako nga bato, ang baba, kag ginpabantayan sa mga soldado para sigurado gid nga hindi makagwa si Kristo dito sa lulubngan. Pero kabalo ka kung ano ang natabo. Ang matutod nga istorya kag iniya na sulat sa Bible amo nga sang kaagahon na siguro buloban taon lang nato ang oras mga alas 4:30 ang Diyos nagpadala sang babaskog nga linog sa lulubngan kag nagtukal ang bato kag luwas sina nga naglinog dito sa lulubngan. Ang anghel sang Diyos nagpanaog kag ginligid niya ang bato kag ang anghel nagpungko dito sa bato nga iyang ginligid. Nagabot ang bali 3 ka mga babae. Ibutang na nato ang oras siguro mga alas 5:30. Dito nagkadto sila may dala nga pahamot agod nga haplas nila sa lawas ni Kristo dito sa lulubngan. Pero pag-abot nila dito, natingala sila nga ang bato naligid na. Wala na dito, kag nakita nila ang anghel nga nagapungko dito sa bato. Kag ang ila nakita amo nga ang dagway sang anghel daw nagakirab. Purti kasanag. Kag iyang bayo, purti kasanag. Kag tungod sina nga nagakirab ang dagway sang anghel nga daw kilat kag purti kasanag ang tanan nga mga soldado nga nagbantay dito nagkulorog sa kulba nagkalatumba sila nagkalalipong nga daw patay. Sa naumpawan sila na discovery nila nga si Kristo wala na sa lulubngan. Wala na sulod ang lulubngan. Ang puto sang lawas ni Kristo na piod sing maayo dito sa sulod. Wala na. Nabanhaw na siya. Karon ina nga kamatuoran ginreport sa mga soldado dito sa ilang syudad sa templo sang Jerusalem. Dito ang mga leaders, mga high priest, mga elders, kag mga eskriba nga mga batid sa kasuguan. Dito sila nagatipon. Kag dito ang mga soldado naghatag sang ila maathag nga report nga si Kristo nabanhaw. Kay nagpanaog ang anghel kag may dako nga linog kag sang nakamarasma sila wala na si Kristo. Anong ginhimo sang mga leaders nga mga Hudiyo dito sa Jerusalem? Imbis nga magpati sila
sang report sang amo nga mga soldado ang ilang ginhimo, nagmeeting sila kag nag-imbento sang istorya nga di tuod kag naghiliosa sila nga nagasiling. Hatagan naton ang mga soldado sang damo gid nga kwarta. Kag aton sila sugoon nga maglakat kag ihambal sa mga tao nga si Kristo ginkawat sang iya mga gintuton-an samtang nagakatulog sila. So ina nga sugulanon amo ang hindi matudtuod nga wala inaya nga istorya sang kamatuoran. Tungod sina, naglakat sila. Ang nagtulod sa ila sa paglakat amo ang madamo nga kwarta kag ang sugo sang mga leaders, sang mga eskriba, sang mga elders, sang mga high priest nga naghatag sila kwarta agud lamang maghambal sang binutig. Mga utod amo ina ang isa sang mga rason nga ang tubtub subong kadamo sang hindi magpati nga si Kristo na banhaw tungod kay may mga butigon nga nagtudlo nga nagpadalagan sing istorya nga pato-pato lamang nga wala sing kamaturan kag nagtulod sa ila sa pagsugid sina amo ang madamo nga kwarta nga ginsuol sa ila sang mga leaders. Pero mabudlay na patihan kung gamito naton ang aton nga ihibalo kag balatyagon, ina nga istorya hindi gin mapatihan. Una, hindi kinaugali sang tao nga magpangawat sang patay. Malabo ina nga istorya. Ang tao hadlok magkadto sa sementeryo. Ang tao hindi nila batasan nga magpangawat patay. Siguro ang sapatos o kung relos ang patay, pwede kawaton. Pero ang patay mismo, wala ginakawat. So, budlay ina nga istorya nga patihan. Tungod kay ina nga istorya, daw mabugat nga patihan sa mga tao, nag-imbento naman sila sang madamo pagid nga mga istorya. Kagini nga mga istorya nasulat sa mga libro, pero wala nasulat sa Bible. Ano ini nga istorya? Nga medyo pato-pato lamang. Siling nila, si Kristo wala mapatay, kundi nalipong lang. Kag sang paglubong sa iya dito sa lulubngan, naumpawan siya. Tungod kay naumpawan, nagwa siya sa lulubngan. So wala siyang mapatay kag wala mabanaw, kundi nalipong lang kag naumpawan. Amo na ang isa naman ka sugilanon nga pato-pato. Luwas sina nay ara pagid. Nga sugilanon nga medyo nagapatalang sa aton. Ang siling nila, yadtong mga babae nga nagkadto dito aga pa, yadtong magituton-an ni Kristo katulad kay Santiago kag kay San Pedro nga nagkadto dito, nagtalang sila, lain nga lulubngan ang ilang nagkadtuan. Ang nagkadtuan nila, ang daan na nga lulubngan nga wala na sing tao. Kag abi nila nga amo to, tungod kay way na tao, abi nila nga nabanhaw. So nagtalang. Pero mabudlay ina patihan, kay kung nagtalang, tani gindakop nila, kag gindala dito sa lulubngan ni Kristo, kag si ganon ariyaw, daw talang-talang kamo, ariyo. Pero wala. Tani gindala nila dito kay man ang naglubong kay Jesus Christ, si Joseph nga taga Arimatea kag si Nicodemos. Tani gidakop nila ning duha agud nga tudloan sila nga amo din nalubngan kay Kristo, hindi kamo dapat magtalang. So wala man nila na recover ang lawas ni Kristo kung ginkawat tani ilang gindakop kag pangitaon kundiin ang lawas kag ipakita sa mga tao nga ari ang patay nga lawas ni Kristo. Pero wala gid. So inang tanan hindi mapatihan. Kaya ano yang ginahambal sang Bible sa aton nga dapat naton patihan? May mga tao nga gintipo ni Kristo.
Ginatawagin na nga iyang mga sumulunod. Gintipo ni Kristo iyang sumulunod, pero adto iyang mga butigon naglakat na kag naghambal sa binutig. Pagtipo ni Kristo sa iyang sumulunod, ginabalan niya. Siling ni Kristo sa ila, ang tanan nga gahom sa langit kag diri sa duta ginhatag na sa akon. Ginhatag na sang amay sa iya. Ang tanan nga gahom ara na kay Kristo. So siling ni Kristo sa iya magigintuton-an, busa lakat kamo kag imbantala ninyo ang maayong balita sa bug-os nga kalibutan. Kag siling ni Kristo, tanawa ako magaupod sa inyo sa tanan nga panahon. Ti ano ini ang maayong balita nga ilang ihambal, nga amo ini ang sugo ni Kristo. Ang maayong balita amo nga si Kristo napatay, ginlansang sa cross, ginlubong, kag sa ikatatlo nga adlaw nabanhaw siya. Ini amo ang maayong balita. Kag ini nga maayong balita ginahambal sang mga gintuton-an ni Kristo bisan pa nga may mga kabudlayan. Pagsugo ni Kristo, wala sila balon nga kwarta, kag kadamo sa nagakontra sa ila, hindi magpamati, hindi magpati, ginapriso sila, pero wala sila nag-give up tungod kay nabalaan nila nga ang ilang ginahambal amo ang kamatuoran. Pagabot sang balaan ng Espiritu, kay man si Kristo, sang nabanhaw na siya, nagtinir pa siya di bali 40 kaadlaw. Nagpakikita pa siya sa iyang mga gintuton-an. Tapos nagbalik siya sa langit. Pag-abot ni Kristo dito sa langit, ginpadala niya ang balaan ng Espiritu, ang ikatatlo nga persona. Pag-abot sang balaan ng Espiritu, ang mga gintuton-an ni Kristo, yung mga apostoles, mga disciples, nakahambal golpeada sang mga nagkalain-lain nga mga lingwahe. Lain-lain nga hinabalan. Kag mga tao palibot nila natingala. Kag siling nila, ini nga mga tao, mga hubog ini sila. Kita mo nakahambal sing mga lain-lain nga mga hinabalan. Pagkabati ni San Pedro, ang isa sang mga sumulunod ni Kristo, nagtindog siya, kag naghambal, sila mga kauturan, hindi ini sila mga hubog, kay aga pagani subong, alas 9 pagani subong, pero ini amo ang tanda sang pag-abot ni Ginoong, sang pag-abot sang balaan ni Espiritu, nga ginpadala ni Ginoong Kristo. Yadtong Kristo, amo ini ang sugpon sang wali ni San Pedro. Ang Kristo nga amo ang Mesiyas kag manuluwas nga nagtudlo sa aton kung paano ang tao maluwas, pero inyo siya ginpadakop. Kag ang aton mga leaders naninguha nga ilansang siya sa cross. Pero yadtong Kristo nga ginlansang sa cross kag nabanhaw, amo yadto ang anak sang Dios, ang Mesiyas nga aton manuluwas. Kag mga tao medyo natandog ang ilang balatyagon sang hambal ni San Pedro. Siling sa mga Sir, utod San Pedro, ano ang amon pagabuhaton? Ang hambal ni San Pedro sa ila amo ini. Magtuo kamo kag maghinulsol sa inyong sala kag magpabautiso sa ngalan ni Kristo agud nga maangkon ninyo ang kapatawaran sang inyong mga sala. Nga ang ginsulit nako nini ang wali ni San Pedro. Kay man sila may kaisog sa pagwali tungod kay nabalaan nila
nga si Kristo nabanhaw. Kung ini nga mga tao katulad kay San Pedro, wala makakita kay Kristo, hindi ni siya magwali. Sa kahadlok lang sa mga leaders. Pero wala siya kulok-hadlok. Tungod kay kamatuoran ang iya nga ginahambal. Kag nabatian niya gid nga si Kristo nagsugo sa ila nga maglakat kamo kag magbantala sa maayong balita. Ikadua nga wali ni San Pedro. Una niya nga wali sa Acts ni chapter 3, mga 3,000 ka mga tao ang nagpabaptize, ang nagtuo, naginulsol, kag nagpabaptize, 3,000 ang nadugang sa ila, kag nagpadayon sila tuon sang pulong sa Ginoo sa idalom sa tiilan nila ni San Pedro kag mga apostoles ni Jesus Christ. Ikadua nga wali ni San Pedro, makita nimo ini sa Acts chapter 3 kag chapter 4, duha ka chapters. Ang okasyon amo ini, nagkadto si John kag si Pedro sa templo sa ilang simbahan, pero sa puertahan sang ilang gate may lupog dito. Ini nga lupog, pagkatao niya lupog na gadaan, way gid siya kaagilakat. Pagkaagi nila dito ni San Pedro sa among gate, pagkadto sa ilang templo sa simbahan, ang lupog na ngayo sa ilalimos. Pero kabalaw ka anong siling ni San Pedro sa lupog. Sinya wala gid kami kwarta. Pero sa ngalan ni Kristo, tindog. Kinkapta ni San Pedro ang kamot, nakatindog siya. Hindi lamang tindog, nagtumbo-tumbo ang among lupog. Kag among lupog nagtumbo-tumbo pakadto sa simbahan sa ilang templo. Kag dito nakilala siya sa mga tao sa simbahan. Nagsiling sila, hindi bala ini ang lupog to sa gate nga nagapakilimos nila. Oo, amo na itsura niya. Kag nagsinggit siya nga, ako adto ang lupog. Pero nag-ayon ako subong. Pagsulod nila ni San Pedro, ang mga tao dito sa simbahan nagtulok sa ila. Kag nagwali dayon si San Pedro. Sila niya mga kauturan, hindi kamo magtulok sa amon nga daw. Nagapatyag kami nga may gahom kami sa pag-ayos ang lupog. Nya wala kami sing gahom. Kundi si Kristo nga taga Nazareth nga ginlansang sa cross kag nabanhaw sa katatlo nga adlaw sa iyang gahom na ayo ini nga tao. Ginwali niya liwat si Kristo nga ginlansang kag nabanhaw. May kaisog siya sa paghambal sina. Gindakop si San Pedro sa mga leaders kay hindi sila kasao sa ginhambal ni San Pedro nga nagsiling San Pedro ng aton mga leaders na ninguha sa paglansang, sa pagpatay sa sining aton manluluwas, pero ginbanhaw siya. Hindi nila gusto kay sila ang ginpabandan ni San Pedro, ang mga leaders, ang mga high priest, ang mga eskriba, ang mga parisiyo. Manunodlo sang kasuguan kag mga elders, nga mga leaders, sila niya, kamo ang nagpalansang sini nga Kristo. Pero ng Kristo gamhanan, kag siya amo ang nag-ayo sa sining lupog, nga halin sa pagkatao lupog na daan. So ginpriso nila si San Pedro, kay hindi sila gusto mamati sina nga si Kristo, napatay ginlubong kag nabanhaw. Pagkaaga, gininvestigar nila si San Pedro kag ginwarningan. Namangkot sila, kay sinugid ngalan nga anaayo ang lupog. Sili ni San Pedro sa ngalan ni Kristo nga taga Nazareth nga inyo ginlansang sa cross, pero sa katatlong adlaw nabanhaw siya. Ginwarningan nila si San Pedro. Siling nila, pagwaon ikaw namon sa prisuan, pero hindi ka na maghambal liwat
nahanungod sa sining Kristo nga ginahambal mo nga napatay kag nabanhaw sa katatlong adlaw, hindi ka na maghulo-hambal sinaliwat. Kabalaw ka ko anong siling ni San Pedro? Siling ni San Pedro sa ila, sino ang dapat namon sundon? Kamo o kon ang Diyos? Nabatian namon nga si Kristo nagsugo sa amon sa pagbantala sa maayong balita. Ang balita nga si Kristo napatay kag nabanhaw. Ti karon hindi ninyo kami iya pagpambalon, sino ang amon sundon? Ang siling ni San Pedro amo ni, sundon namon ang Diyos kaysa inyo. Wala kag hindi ni bisan sino nga tao ang makapugong sa ila nga ang hindi nila mapugan ang mga apostoloy sa paghambal, ina tungod kay nakita gid nila ang kamatuoran nga si Kristo nabanhaw. Amo ina ang kamatuoran nga ginatudlo sang aton balaan nga kasulatan. Hindi yadtong mga witi-witi nga sugilanon nga wala gani iya napagkit kag nasulat sa Bible. So ang aton nga pagtuo subong dapat isandig naton sa kamatuoran. Ano nga kamatuoran? Si Kristo ginlansang sa cross, napatay kag nabanhaw, kag ang tanan nga magatuo kay Kristo bisan mapatay, mabuhi man siya. Tungod kay siya buhi o kon nabanhaw. Ang siling sa Bible, ang tanan nga nagatuo kay Kristo bisan mapatay, mabuhi siya. Si Kristo mismo amo naghambal sina. Nagsiling siya, ako amo ang kabuhi, ako amo ang pagkabanhaw, ang magatuo sa akon bisan mapatay, pero mabuhi siya liwat. Si Kristo naghambal sina, kag ina amo ang garantiya para sa aton. Garantiya nga kita nga nagatuo kay Kristo, mabanhaw man, amo ina ang pamatuod nga may pagkabanhaw sa tanan nga nagatuo kay Kristo. Kay siya napatay kag nabanhaw, kag tanan nga nagatuo sa iya, siling sa Bible, mabanhaw man. May mga pamangkot diri sa Bible, kag kini makita naton sa nagkalain-lain nga bahin diri sa Korinto nga nagasiling, siling niya natingala si San Pablo nga kadamo sang mga wala nagapati. Siling niya sa 14, naunang Korinto 15, 14 nagasiling, kung si Kristo wala man ginbanhaw sang Dios, wala sing pulos ang amon nga pagwali, kag wala sing pulos ang inyo pagtuo. Siling ni San Pablo amo ini, kung si Kristo wala mabanhaw, kami nga mga nagawali, mga butigon, wala sing pulos ang amon ginahambal, kag siling niya ang inyo pagtuo, wala man sang pulos. Kag nagpadayon si San Pablo sa paghambal, kag kung si Kristo wala ginbanhaw, ang inyo pagtuo wala sing pulos, kag yara pa kamo gihapon sa inyo mga sala. Kung si Kristo wala mabanhaw, wala mapatawad ang aton sala, yara pa kita gihapon sa aton mga sala, kag ang silot sang aton sala amo ang kamatayon. Pero tungod kay si Kristo nabanhaw, ang tanan nga nagatuo sa iya, patawaron, hatagan sang kaluwasan, kag pagabanhawon man siya sa ulhi nga mga inadlaw sa pag-abot o kung pagbalik liwat ni Ginoong Kristo. So amoy niya kamatuoran nga aton karon ginatun-an, aton nagsubong buksan ang aton una-una, batunon naton ang kamatuoran, hindi ang witi-witi nga sugilanon, nga si Kristo ginlansang ka krus, napatay,
ginlubong kag nabanhaw. Kag kung buksan naton ang aton kabuhi, tuuhan kag batonon naton ina nga Kristo, ang Bible nagasiling. Sa tanan nga nagtuo sa iya, nagsiling siya, bisan mapatay, pero mabuhi sa liwat. Pero ang tanan nga wala nagatuo kay Kristo, sa tion sa pagbalik ni Kristo sa sining kalibutan, mabanhaw ang tanan nga mga tao, pero amo ni ang diferensya. Mabanhaw ang nagatuo kay Kristo pakadto sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kamusta iya ang mga tao nga wala nagatuo kay Kristo? Wala man nagatuo nga si Kristo na banhaw, wala man nagatuo nga si Kristo manluluwas, wala man nagatuo nga si Kristo bugto nga anak sa Dios, kag wala nagatuo nga si Kristo Mesiyas. Kung ina nga tao wala naginulsol tungod kay wala man siya magtuo kay Kristo, nagasiling ang Bible. Pagkabanhawon man ang wala nagatuo, pakadto sa kalaglagan, sang iya kalag si impierno. Ang tanan nga nagtuo, pagkabanhawon, pakadto sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ang wala nagatuo kay Kristo, pagkabanhawon, kag pagadalon sa kalaglagan sang iyang kabuhi. Dito ang tao nagaantos adlaw kag gabi sa kainit sa wala sing katapusan. So, anong buhaton naton? Ang aton buhaton amo ini, tuuhan naton ang ginahambal sang Bible nga si Kristo ginlansang napatay, ginlubong, kag nabanhaw, kag ang magatuo sina nga Kristo, bisan mapatay, mabanhaw ukon mabuhi man siya, kag magapakig-upod kay Kristo dito sa langit sa wala sing katapusan. Buksi ang imong kabuhi, tuuhi kag batona si Kristo subong dayon. Hindi na kita magsiling nga buwas, kay base ang buwas hindi na mag-abot sa aton kabuhi. Mga kauturan, madamong salamat kag kabay nga ang paghidait sa Dios magapadayon sa pagpabilin sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa wala sing katapusan.